Ginpasiguro ni Governor Arthur Defensor Jr. nga buligan sa Iloilo Provincial Government ang pagpatukod sang taytay nga magakonekta sa barangay Ginomoy kag barangay Dalid sa Alimodian. Una na ginpahayag ni Alimodian Vice Mayor Kalay Alonsabe nga hindi masarangan sang budget sa ila local government unit ang pagpatukod sa nasamit nga taytay. Sa interview sang Bombo Radio sa Gobernador, ginpahayag nga hindi gid man masarangan sang pondo lamang sang LGU ang mga proyekto kag bisan pa ang probinsya may limitasyon man sa pagpondo sang dalagko nga mga taytay magluwas pa sa pila ka proyekto nga hindi amo sina kadako. Isa sa mga ehemplo amo ang 60 linear meter Kabakanan Bridge sa Alimodian nga nagabalon sang 52.7 million pesos nga ginpatuman agad suportahan ang 7 cities vegetable producing barangay sa lugar nga ginpondohan sa idalom sang Philippine Rural Development Program. Dugang pa sang gobernador nga kinahanglan anay ini nga mag-coordinate sa municipal government sa Alimodian agud maplastar ang detalyado nga plano kag mga kinahanglanon sang proyekto. Mahimo kuhaon ang pondo halin sa Local Government Support Fund, pondo sang probinsya para sa road and bridges o kung sa savings sang 2025 depende sa kalabaon kagabugaton sang proyekto. Sa karon hindi pa inigilayon nga maimplementar sa mga tuig bangod sa madamo pa nga ginahimo kag ginhatagan prioridad nga mga proyekto ilabi ng dalago nga taytay kag mga sementado nga dalan. Madumduman nga ginpabombo sa mga residente sang barangay Ginomoy Alimodian ang delikada nga sitwasyon sa mga estudyante nga nagatabok sa madalom nga suba sa tion nga mag-eskwela sa Dalid National High School kag subong man sa mga pumuluyo sa lugar. Our municipalities cannot afford bridges and even the provinces except for a few. We will surely help Alimodian. We just finished Alimodian nagtapos kita sang PRDP nga taytay natin going to the highland to the mountain barangays and we can do it again. That's what we do. We are about to implement a 50 million bridge in Calinog and we will do it also in Alimodian. We will first work with let's coordinate first with Alimodian. Maybe base isa na sa mga ginplastar sa aton di ang taytay ngayon na surely buligan sang probinsya ina.